Alas 5 na, one Western Visayas na. Alas 5 na, one Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga kapuso, iniwan Western Visayas. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisay ang nakatungdan, Caitlin Revilla, live sa GMA Iloilo Station. Kag nagigan sa GMA Bacol Station, ako naman si Adrian Prietos. Masobra 3,000 ka-taxi units sa Western Visayas makabaton sa ayuda suno sa LTFRB6. Pila naman ka mga drivers ang depasahero nga jeep nagreklamo nga wala ginahatag sang operator ang ila fuel subsidy. Inigitutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Adrian Kate, matapos ang isa ka semana nga nag-umpisa ang tagtaganay isang fuel subsidy sa mga PUJ driver, ginaproseso naman subong ang ayuda sa mga taxi driver. Sa datos nga ginpagwa sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6, naglabot sa 3,373 ka taxi units sa Region 6 ang makabenepisyo sa fuel subsidy program sang national government. Suno kay Perfecto Yap, presidente sang Association of Taxi Operators in Panay, may 2,500 ka units sang taxi ang ilang mga miyembro kag nagumpisa na sa pagproseso agud mahatagan sang pantawid pasada card. He told us na we will just wait, mahulat lang kami. Ang Land Bank of the Philippines, local deliverables sa may plaza, would just call us and inform us na ara ng card. Hopefully, basi makastart si this week. If not, then probably next week. No? Pero one thing sure is that may ayuda na ang aton mga taxi drivers. Pareho sa mga PUJ driver, 6,500 pesos man sa tag sa ka-taxi unit ang mabaton nga ayuda. Kung matabo, iniman ang pinakauna nga subsidiya nga ila makuha sa idalom sang ahensya. Pila sa mga taxi driver ang excited na nga makakuha sang ayuda bangod dugang pa ini sa ilang take-home pay. Apang ang iba na nagaduha-duha pa kung magtupagid man ang ayuda. Dati hindi ka nambot lang, kaya may gasolina ka nang ay ilibot-libot o hindi gasto sa kapalibot-libot mo da. Pati mas mayo ka na yung kumiyaray. Nga magabot para sa amin. Kita ko na nga buling. Yung makuantate, kisa ka meron man bis nga para na gula man. May mga reklamo naman nga nabaton ang WVTC nga wala ginahatag sa mga operator ang fuel subsidy sa mga driver. Ang ina ka subsidy, iya ina sa driver, hindi ina iya sa operator ya, ginatag ko gid na. Nga ina nga subsidy, iya ina sa driver, amo na tawag na itong fuel subsidy, tungod nga asod-asod nga saka sang diesel na ton, kada semana, lagko pa, gintagaan sang gobyerno, sang subsidy ang drivers na ton. Instead, nga mag-ipasuspend na ton ng excise tax. Dugang pa sang WVTC, hindi dapat pagpangayuan sa mga operator ang mga driver. Depende naman sa mga PJ driver kung hatagan nila sang ayudang ila operator. Si Manong Steven, nga nakabato na sang subsidiya, iya inigin patugong sa jeep kag naghatag man siya operator. Ang ako niya operator, iya ginhatag sa ako. O, siyempre, tagaan mong gamay. Kate, kutob sa mga driver nga wala nahatagan sang subsidiya sang ilang mga operator sa rang nga makareklamo sa talatapan sang LTFRB6 agud maaksyonan sang ahensya. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.
libre sakay posible liwat ng ipatuman sa bulan sang Abril. Mga traditional jeepney driver ginakabalak-an ang posible gutom kag duga nga kapyerdehan nga ila maagom. Inigitutukan ni John Sala. Luyag na nga suguran liwat sa gobyerno ang expanded libre sakay program para sa mga modernized jeepney sa bulan sang Abril. Pinaagi sini ginalantaw sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga malapit 44 million ka mga pasahero ang makabenepisyo sa sini nga programa. Apang kung benepisyo ini para sa mga pasahero, pero wisyo naman ini sa mga traditional jeepney driver. Sino kanday manong Eddie kag Ronald haluso na lang gani kundo nga maipauli sila subong bangod sa tuman kamahal sang presyo sang gatong, posible nga maguntat biyahe na lang sila kuno kung madayon ang libre sakay. Kaya okay, naman eh. Buhay naman ang kwa namon eh. Kita ka ginansya ka ang kurulo namon, mahal dahan pa. Ati, why na eh, may kaginansya ka, tatabiyahin mo eh. Si Manong Renante naman, nagahinyo sa gobyerno nga kuntani, pati sila mangin kabahin man sa libre sakay. Para mabuhay man ang driver, pero kung sila lang karoon maglibre sakay, di paano naman kami di? Sa idalom sang libre sakay program, makabaton ang mga drivers ang 4,000 pesos nga one-time payout kag weekly payment na nakabase naman sa kilometro sang ilabiyahe sa sulod sang isa ka semana. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Mga puso sa Bacol City Call Center agent nga padulong sa ulubrahan gintiro patay sa sulod sang iya salakyan. Yaring balita nga itong gintutukan. Nakaposisyon na sa driver's seat apang wala nakaarang ka-drive sa iauto. Ang ininga lalaki kay sabaylo nagnusnos ini sa semento samtang nagailig ang dugo sa iya nga ulo. Ini ang gidangatan sang 38 anyo sa si Paul Angelo Gesto matapos hintiro sa atubang sa isang eskwelahan sa Barangay 31 Bacol City pasado alas 10 sa gabi. Nagapati ka pulisan niya ginamonitor sa mga suspect ang biktima butang asang nagsaka ini sa iya salakyan ginpalapitan ini sang gunman kagintiro. Nakapalagyo ang gunman sa kaysa nagahulat ng auto. Majuti kuntaning biktima bilang call center agent sang natabo ang krimen. Amo nang panawagan man kami especially sa family nga mag-coordinate kid samon nga magbulig kag sa mga kaopdanan niya or mga suod na byan nga buligan kami sa pag-imbestigar kag kung may possible witness gid kita mabuligan kami. Close range ang pagtiro sa biktima nga naigo sa ulo. Nakuha sa crime scene ang apat ka baseyo sang kalibre 45. Nahibaluan nga kalasload kong tani ni isaya kahagugma nga isa ka OFW sa Germany. Suno sa mga suod sining kaiping sa barangay, wala sang kontra ang biktima kag mabinuligon ini. Nagulang man sa gintro sa mga barbarkada, gani wala man siya malangit sa hanong galakat-lakat di. Pag-abot niya rin sa gwa, pulit na sa ilay, ganwano, sila nga birhin-birhin daw. Yamak mo lang nga sa pila lang ka minuto makuha ang kaginhawa bala. Subo man, mabuti nga bata eh. Hindi na iya bugalon. May CCTV footages na ginauyata ng kapulisan apang hindi pa inisigurado kung makabulig sa imbestigasyon. Ginasikyar man ang cellphone sang biktima, agud mahibaluan kung bala nakabaton inisang pagpamahog antes ang krimen. Ginabistigaran pa namon kung ano ang iya background based man sa mga statements ang iyang pamilya or may mga nakagi na siya naging kontra or may mga threats sa iyang kabuhi amo pa namon na ginatutukan pa. Opod, Kerinal Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Kabulisan nga ginapahayag na wow, mali sa pagdako sa isa ka lalaki ginatudlo nga subject sang warrant of arrest sa kasong murder sa Banwa sang Saraga posibleng magpatubang sang kaso kriminal kag administratibo. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Matapos na hibaluan nga may kapaltahan sa operasyon sang kapulisan angot sa pagdakop sa ginatudlo wanted person nga si Chris Parsha, sunod sa Commission on Human Rights, mahimo gid nga magreklamo ang pamilya sang gindakop nga si Chris La Chica Parsha nga tumadok sang Bursa Negros Occidental batok sa katapos sang Zaraga Police nga nag-aresto sa iya. Matuod gid naman nga sala ang tawo nga ila gindakop, ang pagdakop is illegal eh. And that act may constitute criminal kag administrative nga violation sang natungdan ng mga pulis naton. In kaso nga hindi magpasaka sang reklamo ang biktima sarang sa gihapon nga makaimbestigar ang ahensya kag Napolcom. Ang Napolcom pwede man sila makakandak sang investigation kung in their own motu propio makandak sila.
ang Commission Human Rights pwede man kami sina makamotopropyo. Ang isa lang galing ka hindran sila or para nga magprosper ang kaso, ang nambal ko ng vital ang testimonya sang biktima. Wala direkta nga komento ang Iloilo Provincial Police Office sa ginapahayag kapaltahan sa intel kag pag-aresto sang kapulisan apang bukas kuno ini nga imbestigaran ang natabo. Kung may may mag-complain, iyano nato ni. Imbestigahan man nato ni na. Hindi kung same name, same ang ngalan din ano, hindi sa mayara gid na ang natabo. Makapila ka beses nga gintinguan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahay ni Police Major Aldrin Lamera, ang hepe sang Zaraga Police, apang wala gihapon ini makahatag sang komento. Kahapon sang nakapauli na ang ginaresto nga si Chris La Chica Parsa matapos na pamatud-an nga indi ini ang Chris Parsa nga wanted sa kaso nga murder kag duha na kadekada nga ginapangita. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One West Visayas. Ginransak sa mga wala pa makilalaan nga persona ang Alternative Learning System Classroom sang Kalibo Pilot Elementary School kahapon sang aga. Suno sa tagdumalahan sang bulothuan, magahaboy kuntani sang basurang ila janitor sang matalupang dansini nga bukas na ang puwertahan sang nasambit nga classroom. Naglabot sa 18,000 pesos ang balor sa mga ginkawat nga gamit nga ginalakipan sang flat screen TV, speaker, printer kag iban pa nga mga gamit. Padayon pang imbestigasyon sang Kalibo PNP angot sa insidente. Nagahapa kag wala na sang kabuhi sa nasapuan ang lalaking ini sa kilid sang baybay sa barangay Igbarawan sa banwa sang Patdongon ng Tike kahapon sang aga. Ginkilala ini kay Jeglyn Belo, 14 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sa pagpangusisa sa kapulisan, wala man sang nakita ang apila sa biktima. Sunod sa Iloy, masami nagalakat ang solterito kag nagasuprer ini sang epilepsy. Posible nga ginkuyap ini samtang nagalakat sa kilid sang baybay kag natumba. Ipaidalo mga bangkay sa autopsy para matulid ang gintunaan sa kamatayon sang solterito. Ay, may anura mo ma'am kakuyap eh. Kasi tapos do, sa araga panaw lang tanara nga malagaw sa may bariyo. Days countdown sa Golden Year sang Carabao Carosa sa Banwa sang Pavia nag-umpisa na. Festival mascot sang Banwa pasiplatanta. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Tuig 1973, 50 katuig ang nagligad. Una gin sa ulog ang Carabao Carosa Festival sa Banwa sang Pavia. Gani sa iya Golden Year may pa-countdown nga 50 días sang Banwa antes ang Mayo 3, ang adlaw sang highlight sang festival. Kadungan sini amat-amat na ginaumpisahan sang Banwa ang pagselebrar sang festival sa new normal. For this year, we will be back to physical or face-to-face nga parade gid siya. So our festival consists of a parade, Carabao Carosa Parade, Carabao Carosa Race, and Festival Queen Search. Ginpatigayon man ang relaunching sang digitally remastered festival song, kagin-unveil ang logo sang festival. This year, because it's golden, most probably we will have golden carosas and golden adornments of the Carabao. So we are encouraged to do that, not to reflect the 50th year. Kag syempre, kung may dagoy ang dinagyang, may inga naman ang Carabao Carosa Festival. Ukon ang huni sang Carabao. Sa iya cute kag masinadyahon nga itsura, naka-costume pa nga kaangay sa isa kang mangunguma, panigurado bisan sino manggigil gid sa iya. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One West Visayas. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso, isa ka seaman niya tumandok sa aklan niya na stranded sa Ukraine. Ginpakigbahi ng eksperyensya sa kinagamo ang nagluntad sa mga pungsod. Yaring balitang itutukan ni John Sala.
Tubtob sa Bungalos, hindi pa makapating 30 anyos nga siman nga si Richmond sa inagyan sa konflikto sa tunga sang pungsod Russia kag Ukraine. Literal nga nabutang sa ital-ital ang ilakabuhi isang mga kaupod sini. Hindi na bago kay Richmond nga tumandok sang Lezo Aklan nga magkaruta sa pungsod Ukraine halin sa nangin siman ini sang tuig 2015. Sino sa iya makapila ka beses na ini nga nagkadto sa nasambit nga pungsod antes ang giyera. Sino sa iya antes ang unang adlaw sang pag-atake sang Russia sa Ukraine ang ila pagdungka dito. Hindi man makahalin ang barko ng Richmond bangod sa tuman kabudlay nga sitwasyon. Kasi parang siyempre bagulat ka din, takot. Kasi parang kwan lang eh, yung bumibigla-bigla lang ba? Hindi naman namin makita kasi yung pagsabog din nasa loob kami ng pantalan. Pero sa ano ko, malapit lang sa amin dahil may magbabibrate yung kwan eh, nagbabibrate yung barko. Nagdugang pa sa ila kakulba ang balita nga pila ka mga barko ang ginpalupok na sang Russia kag nagakabala ka sila nga basi sila man ang masunod. Sa pangadlaw-adlaw na stranded ang ila barko dito, mabatian nilang mga lupok sang bomba kag missiles. Sa piyak sini, isa lang ang nagapabakod sa iya nga hindi madulaan sa paglaom nga makapauli sa Pilipinas. Pamilya na lang talaga sir. Kinakabahan na parang iniisip mo na na baka hindi ka na rin makabalik dahil may mga tinitira nga ng barko. Bangod sa budig sa ila agency, subong man ang wala untat nila ang pagpangamuyo kag hugot nga pagtuo. Nakapauli sa Pilipinas ang Marso 14 sa Richmond kag sang Marso 15 naman sang nakapauli ini sa Lezo Aklan. Nagalaom ini lakip ng kasubong sini nga mga siman nga dalayo na nga mauntat ang away sa tunga sang duwa ka pungsod. Balita alin sa Banwa sang Lezo Aklan, John Sala, 1 Western Visayas. Iloilo City Urban Poor Affairs Office ginahanda na ang relocation site sa Sambagharo nga sayluhan sa mga nasunugan sa Barangay Airport, Mandoriao. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Diri sa Barangay Sambag Saharo, halinon ang mga nasunugan sang Barangay Airport Mandoriao. Ini ang ginpreparar sang Iloilo City Government sa mga nawad-an sang balay bangod indi na sila pagpabalikon sang tag-iya sang duta. Suno sa Iloilo City Urban Poor Affairs Office, sarang nga makaakomodar sang 170 ka home lots ang masobra isa ka hektarya nga relocation site. Ang linya sa tubig tapos pasudlo. Ang linya sa electric tapos pasudlo. Ang imong halin ka sa bedroom. So the version doon, pasunod sa area is Villa, duwa ang living on yan. Targets ang ikupaw nga makasaylo ang mga nasunugan subong abulan, agod makaumpisa na ang mga ini sa pagtukod sang ilapuloy-an. Ang ato ni Depression Center, mag-clear in a month na home of the current of this month. But as I said, as I really have discussed, pinag-consider mo na ang physical mental activity sa mga nasunugan. Sa subong, nagapabilin sa evacuation center ang mga nasunugan. Upod Kirmal Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Sa mga unvaccinated, ha? Plano, bangod talalupang doon, nga jutay na lang ang nagpapakuna. Na-desisyonan sa Bacol City Emergency Operations Center nga tubtob, March 31 na lang ang pagpangbakuna sa commercial establishments, magagmay nga mall, terminal, pati fast food chains. Apang paglaro sa EOC, magapadayon ang pagpangbakuna sa duha ka mega vaccination centers sa duha ka dalagko nga mall sa Bacolod. Amat-amat na ginsaylo sa Bacol DOC ang vaccination team sini sa kabarangayan kun sa din magapadayon ang pagpangbakuna lakip na ang paghatag sang booster shot. 128% ka target population sa Bacol City ang nabakunahan na. Ang Negros Occidental Provincial Government naman ginalauman nga magapanaog na sa Alert Level 1 ang probinsya sa padayon nga pagnubo sang COVID-19 active cases. Hope na ma-maintain man nato ng status nato sa as far as the pandemic is concerned, which is a very low risk. With the improvement of vaccination, probably we can already be reduced to level 1. But level 2 is fine with me. It's really fine with me, especially in a campaign. I know mabudlay ni ng social distancing. No? Anay entertainer sa Japan, arestado sa buy-bust operation sa molo. Masobra 100 mil pesos nga balor sang suspected shabu na recover sang otoridad. Subject, nakaagi na dakop sa amuman nga kaso. Si Zen Kilantang nakatutok.
Natigayon nga maaresto sa buy bust operation sang Iloilo City Drugs Enforcement Unit ang 38-anyos nga si Divine Grace Pagot sa Barangay West Habog-Habog Molo, Iloilo City. Si Pagot ang anang entertainer sa Japan kag nadakpa na ini sang Pebrero 15 sininga tuig upod ang iya live-in partner sa buy bust operation apang nakagwa matapos magpiansa kag magsulod sa plea bargaining agreement. Ito nakalaya ito kasi ang claim niya user lang siya, hindi siya involved sa stealing kung ano man. So, sa siya user siya. So, nakapagpiyan siya ito. Ayan, ang nangyari na surveillance namin na yung bumabagsak ng items kay Russell, yung kalipin niya, eh siya na yung kumukuha. Nabaklan sa operating team sang isa ka sa shaysong suspected shabu nga nagabili 9,600 pesos ang subject. Magluwas diri na recover pa ang dugang nga napulo ka sa shaysang ginapatihan illegal nga droga nga may market value nga 102,000 pesos. Detained na si Pagot sa Molo Police Station kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas sa RA 9165 ukon pagbaliga kag paghupot sang illegal nga droga. Upod Kiramal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mga pugso, duha patay sa separado, aksidente sa dalan sa Bacol City kagabi. Kagugma sang manunudlo nga napatay sa aksidente sa Sipalay City. Negros Occidental nagpabutyag sa kasubo sa gindangatan sang iya pangasawahon. Yaring balita nga itong gintutukan. Patay ang 32 anyos nga rider yung si Jerome Silvestre matapos sa ginsarugso sang iya motorsiklo ang truck sang soft drinks nga nakapark sa tubang sang planta sa Bacol Murcia Road. Ginbilin sang truck driver nga si Maximo Shenes. Ang salakyan agud magparisa sa sulod sang planta kag nakibot na lang nga may nagbunggo na sa likod sang ginpark nga truck. Patay man ang 29 anyos nga rider ginkilala kay Angeli Pasman, isa ka job order employee sa Bacol City LGU matapos na bungguan sang SUV ang iya motorsiklo sa Barangay 32 Bacol City manug alas 12 kagabi. Nagsungka sa kapulisan ng driver sa SUV nga ginkilala kay Melvin Alfaraz. Rumabala na karon kay kuao na motor CCTV footage na balaan ta kung ano gid ang natabo. Kung dasig ba gid nadalagan kay kung sino ang una nga nakasulod sa main road o kain ang driver sa Innova nga white nag-surrender to station taga Barangay Stepania to siya. Nagpabutyag naman sa kasubo ang maestro nga fiancé sa napatay nga maestra nga si Grace Bornes. Madumduman nga nabungguan sang counter truck ang ginamanehong motorsiklo sa maestra sa Barangay Maricalom, Sipalay City. Mambuot na si Dwight. Mapinasensyoso. Nagalos na na niya. Yatag na sa sudyante niya. Gani, dobarkada lang yung dating yun. Kita ko sa mga ginapang share blast ng estudyante, ha? Pinambala na sa ganit sa maestra ang naman niya upod. Tama ko na kapampered sa mga estudyante niya, kaya halos na lang niya pinanglan sa estudyante niya. Isa siya nag-provide. Sudo sa mahimata, isa ka mapisan kag maalam nga manunudlo ang biktima. Valedictorian ini sang high school kag nag-graduar man bilang cum laude sang kolehiyo. Temporaryo ginhilway ang driver sang truck nga si Marlon Cañete apang sunod sa pamilya, desidido sila nga magpasaka sang kaso. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Lima ka mga persona yara sa likod sang pagsunog sa mga motorsiklo sa Igbaras. Motibo sa mga sospek, hindi pa matumod sang kapulisan. Si John Sala nakatuto. Lima ka mga armadong persona ang nagsunog sang 14 tanan ka mga motorsiklo sa mga miyembro sang CAFGU sa Barangay Igkabugaw, Igbaras, Iloilo. Inibase sa follow-up investigation sa Igbaras PNP. Una na ginpahayag ang 13 ka mga motorsiklo ang ginsunog apang sang ginpadulungan sa mga katapo sang BFP na tumod nga 14 gali. Sa kabugusan naglabot sa ginabulubanta, 200,000 pesos ang balor sa mga ginsunog ng motorsiklo. Sino sa Igbaras Police, wala makilalaan sang tag-iya sang balay kung sino ang mga armadong persona. May duwa ko nung nag-taya sa iya. Then ang tatlo nagatipon sang mga motor, then pinapangbuslutan tong tangke kaga motor pinasindutan nila. NPA infested area ang nasambit na lugar. Apang suno sa kapulisan, hindi pa matumod sa karon kung bala miyembro sang rebelde nga grupo ang lima. Kapag-iya sang balay nga gindindan sa mga motor, wala man to. Ang iya lang matong mga armado to sila kaya may kwan siya mo may homemade na shotgun siya kaya mo matuging
kuha ko no sa mga armado. Padayon pang imbestigasyon sa kapulisan angot sa insidente. Tubtub sa karon wala pa matumod ang motibo sang lima ka mga armado nga persona. Wala man makapagawa sang statement ang rebelde nga grupo kun sila ang sa likod sang insidente. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Pasaway, pila ka mga imbolbado sa ginpatigayon niya karera sa motorsiklo sa Banwa sang Leon, nakilala na sa kapulisan si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Nagagawa sa investigasyon sang Leon Police ngang ilegal nga karera sa mga motorsiklo sa Banwa ang wala lang nagakatabo sa isa ka barangay kundi nagalabot ini sa boundaries sang barangay Mariao, Bukari kag Bakulod. Nakilala naman sang kapulisan ang pila sa mga imbulbado sa drag race lakip ng rider sa motorsiklo nga nakuhaan sang video nga si Kenneth Katahom, 22 anyos, tag-iya sang motorsiklo nga si Lemerjan Kalikaran, 22 anyos, kagang ginatudlo referee nga si Robert Cantumayor, lunsay residente sang barangay Bukari. Wala pa makilalang isa ka rider sa video nga suno sa kapulisan, taga-tubungan. Apis na nakuhaan sang video ang drag race, wala sang kaso nga ginpasaka ang kapulisan kag sabay login pang isuhan sang citation ticket kag ginpamulta ang mga na-identify nga imbulbado. Matag sang hepe. Sidiring nga ang video nga ina ma'am ang nagkuha sang video abi wala man niya nagipatulong sa pinagsinan mo. No? Kung nagpasaka kita sang kaso, bising lang sa video kay ano na siya mo, ng electronic evidence na siya. Dapat na siya authenticate na sa'yo. Apang kung madakpan sa aktos no kay Tolentino, dira na kag mahimo sila makapasaka sang kaso. May panumdum naman ang kapulisan sa mga opisyal sang barangay, bisan pa sa mga pumuluyo. Hindi pa dito no? Mga kasulpungan, mga pagwapon, kaya paluwas ng legal, delikato yung katama, no? Kaya ang pinahiwatan nila sa karera pagkatuloy na sa Bukari at sa tourism institution. Upod kay Hans Disherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga puso, para naman sa aton niya lakad sang panahon ng Western Visayas, ang padayon nga maka-experience siya sa mapang at tiyempo nga may magalumo niya kalangitan, lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilatuga sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtub kasarangan ng hangin kag balod sa rehiyon. Ang agwat sang temperatura sa rehiyon ang yara sa 31 to 33 degrees Celsius. Buwas, posible maglabot sa 31 to 34 degrees Celsius ang temperatura sa rehiyon. Mga kapuso, sa pinakaulihing nga COVID-19 updates ng Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, naglabot na sa 475.7 million ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos ng kalibutan. Yara sa 6.1 million ang mga napatay sa virus. May pinakamataas nga kaso nga nalistang pungsod Amerika nga may masobra 79.8 million. Ang India ang may masobra 43 million cases. Kag ang Brazil naman na may 29.7 million cases. Ang Pilipinas naman ang may masobra 3.6 million cases. Diri sa Western Visayas, sa data sa Department of Health, 36 ang bagong kaso nga na-record kahapon nga adlaw. 19 ka kaso ang na-record sa probinsya sang Iloilo, 6 sa Negros Occidental, 5 sa Bacolod City, 3 sa Antique, 2 sa Guimaras, 1 sa Iloilo City. Samtang wala naman sang na-record nga bagong kaso ang Aklan kag Capiz. Nagdangat ng COVID-19 cases sa bugos ng Western Visayas sa 182,923, 2,683 diri ang active cases, 174,737 ang mga nakarecover, samtang nagdangat na sa 5,415 ang total recorded deaths matapos nadugangan sang 14 kahapon. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga kapuso, indigid pagpalampasa ang Stronger Together. Buo ang Puso NCAA Season 97 opening ceremony sa Marso 20 sa East, Sabado, alas 12:30 sa hapon yung simulcast sa GMA kag GTV. Ang una nga set sang live games magasunod sa alas 3:30 sa tunga sang CSB Blazers kag Letra Knights kag sa alas 7:05 sa gabi sa tunga naman sang San Beda Red Lions kag LPU Pirates sa GTV. Ang NCAA Season 97 live games ang malantaw tag sa Kamartes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo alas 12 sa udto sa GTV kag may replay kada Lunes kag Webes alas 3 sa hapon sa GTV.
ini ang i-stream man sa NCAA Philippines website na www.gmanetwork.com/ncaa. NCAA Philippines Facebook page, kag YouTube channel, kag sa GMA Sports Facebook, kag Twitter pages. Ang mga kapuso sa luwasang pungsod ang makalantaw man sa aksyon sa GMA Pinoy TV. Pamilya sa napatay, Eloy sa Banwas ang Murcia Negros Occidental, laking sapol sa NBI Bacolod, agun mahitso ang mga posible sa labton sa mga midwives sa ginapasunin na bilin nga gasa sa sulod sang iya sinikinatawo sang pasyente sa iya pagbata sa sulod sang health facility. Yaring balita ang atong gintutukan, exclusive! Upo ng GMA Regional TV, nakisapol sa NBI Bacolod ang pamilya ni Aika Salvador, 30 anyos. Si Aika ang ginapatihan sang iya pamilya biktima sa medical malpractice. Ang pagpati sang pamilya ang nabilin niya ghost sponge ukon gasa sa kinatawo sini matapos nagbata sa Murcia Health Center ang gintunaan sang impeksyon kag sa ulihi nang inkausa sang iya kamatayon. Nakuha na sang NBI ang official findings sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kung saan gindalang Eloy kag napatay. Ginahanda sang NBI ang testimonya sang bana kag mga himata ni Aika nga nagadetalye kun paano kun sila ginpabayan sang RHU. Because of the negligence of the practitioner, yes. Yung mga midwives na nagpaanak, yun ang cause ng pagkamatay ng victim. Kaya kailangan ng ma-determine ng ano namin based on the records na available. Pinaward namin lahat sa medical legal officer namin. I-evaluate yan eh. Tatlo ka midwife ang inapahayag ng pabata kay Aika. Ang inatutukan karon sa NBI. Ang pamilya, sigurado kuno nga hindi mag-isol sa reklamo. Kagapang moyo lang yun kami, sir. Amo lang na, sir. Para sa akon, mga inablos, matagaan justice sila, mama. Una naging pahayag sang tagpamuno sa Murcia MHO nga bukas sila nga makigsapol sa pamilya kaghanda nga tubangon ng reklamo kung may kapaltahan ginman ang natumod nga personnel. Sa legal ang kaso sang asawa ko nga makuha naman ng justice. Huwag na ko sang anon pa ang judge na lang ang bahala mag ano kung ano ginman ang result sang kaso. Madumduman niya ginreklamo man sa dosang isa ka pamilyang RHU sa ginapasunik kulang nga on-duty personnel kag medical supplies sang sila ang nagpangayo sang bulig. Samtang, samatayon sang Eloy, palaligban karon ang sitwasyon sang lapsag nga ginakulang sa gatas kag ginbunag nga may kasablagan sa tiil. Opo, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. May ginasunda na nga person of interest ang kapulisan sa nagsulod kag nagpangawat sa isa kabalay sa subdivision sa Barangay Balabag, Pavia sang Damlaglang. Suno sa hepe sang Pavia Police, posible nga hindi manliwan sa lugar kag yara lang sa palibot nag-a-star ang suspect. Mahimo nga natiktikan sini nga masami wala ang tagbalay rason nga iya inigin target. Nagpamalibad nga maghatag sang duga nga detalye ang kapulisan samtang nagapadayon ang investigasyon. Madumduman niya na record sa CCTV ang pagsulod sang suspect sa balay sa day nagtaklas ini sa kudal kag nag-agi sa bintana sang kusina. Nataban sini ang 4,000 pesos nga kwarta. Na-receive naton nga ano is do taga-dira man lang ano man ino ang ginasundan naton isa nga person of interest. Several kitabi nga mga ginasundan nga mga tawo, no? Sa subong hindi pa gid naton matulid kung sino gid ang ya nag-ubra gid bala. Nagdiretso kag nakabunggo sa kahoy sa kilid sang dalan sa bahin sang Barangay Lanit Haro ang ininga salakyan matapos mabunggoan sang isa ka SUV. Sa inisyal nga impormasyon, may U-turn kuntani ang hatchback sang nabunggoan sang SUV nga gikan sa area sang Pototan kag padulong sa syudad sang Iloilo. Ginkilalang driver sang hatchback nga si Sonny Gaveses, 73 anyos. Upod sini ang iya asawa nga si Vivian, 71 anyos, nga nakaangkon sang pilas matapos nawasak ang unahan nga bahin sang ila sa lakyan. Gilayon man nga ginpadulungan sa mga rescuer ang lugar kag ginbululigan nga mapagwa sa salakyan ang mag-asawa. Ginkilala naman ang driver sang SUV nga si Kent Arnold Gatsky, 27 anyos, sang Rojas City. Eloy, isang ginatudlo hitman kag top NPA leader nga napatay sa inkwentro sa Banwa sa Isabela Negros Occidental, tuman ang kasubo sa gindangatan sang ibata. Yari nga itong gintutukan.
Matapos sa malawing itinuig, liwat ng kitaan sang iloy nga si Alice Mildred, ang madugay na ginapangita sining bata nga si Virgilio Marco Tamban. Apang, isa na ini, kamalamig gabangkay. Si Tamban ang bantog sa ngalan nga Kaukon Commander Bidam. Ginatudlo notorious hitman sa Leonardo Panaligan Command kag leader sang Special Partisan Armed Revolutionary Unit sa New People's Army sa Central Negros Occidental. Makita na ko karon na kita na ko na din ay mga Dugang ni Mildred, makabila na ka-BSS nga nagpasaling ang bata nga magpauli apang daw kaangay na lista lang ini sa tubig. Bangon sa nadangatan sang bata, panawagan sini sa makaupon ni Ka-Bedam. Upan ni Benilio Bambang, nanginaot ko, mag-tulilit sila, mabalit sila sa pang-gobyerno, kaya ang gobyerno na ihatag na kaayuhan, nga-tagaan sila kayupan, bakag talabawa na tanda, yung napag-importa ilang marawat, kung tulilit sila. Parayo naman yung nagpaayos sa ospital ang kaupon ni Ka-Bedam si Robert Ancino, nga napilasan sa inkwentro. Pagkabuhay, mag-surrender lang sila. Kami po ay nananawagan talaga. Hanggang 24 hours pa po at may chance pa po mag-surrender at ang buhay pa. Kaya mag-surrender sa buhay. Hanggang po yung gobyerno, hanggang po kami yung siya at mag-surrender. Opo, Kirino Gasilio, Adrian Prietos, 1, Western Visayas. Nagkalain-lain nga prutas nga sarang himuon nga smoothies makabulig pampaumpaw sa kauhaw sa tion sang mainit nga tiempo. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Melon, sandia, kapayas, saging, paho kag madamo pa. Ang mga ini ang pila lamang sa mga prutas nga makapaumpaw sang kauhaw. Subo nga mainit ang tiempo, perfect ini bangod sang tubig kag electrolytes nga makasupply sang tubig kag makatinlo sang toxin sa lawas. Diri sa Pakyad Oton, Iloilo, wala to na ang baligyaanay sang prutas, ilabi na ang melon kag golden pakwan. Ati mabakal subo mo nga gablaligya kami di kay ti amon mo na ang pinakanami nga baligyaanay mo. Mainit. Nagabilis ang 40 pesos kada kilo ang melon, kag 20 pesos naman ang kilo sang sandia. Ganyang iba na, ginapabugnaw lang sa ref, agod may pangyamis. Makabulig na padura sang init sa lawas. Kainit kita. Taman kainit. Magluwas sa fresh buko juice kung summer, mabakal man ang fruit shake. Bisan sa balay, pwede man DIY o kung do-it-yourself nga smoothie. I-crush ang ice, i-blend ang prutas, kagbutangan sang gatas. In less than 5 minutes, may pangpabugnaw ka na, enjoy ka pa. Bagay, yun sa muna nga, nga steam kay mainit kita. Mag-inom kita sang ice, para mabugnaw-bugnawan man ta. Upod Kiruma Porkia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Pawika nakasampay sa kilid sang baybay sa San Juan Molo. Nakit-an sa mga kabataan ang pawikan nga nagalutaw-lutaw sa dagat suno sa mga nakakita. Madamo sang pilas ang pawikan. Nagahabok ng lawas sini kag nagapanimaho sang masapuan. Ginabanta nagabugat ini sang 30 kilos. Gintugyan na sa mga residente ang pawikan sa Iloilo City Environment and Natural Resources Office agud ma-examine kag malubong sang maayo. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ini nga episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita, i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Ako si Caitlin Revilla, nagahatag importansya sa mga balita tungod local news matters. Sa ngalan sang bugo sa puwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Adrian Prietos, buong puso para sa Pilipino.